Sa number 3, mga billeting areas para sa niraam ang safe matapos magluntad ang linog sang kahapon nga adlaw. Ginapasiguro sa syudad sa Bacolod nga safe ang tanan nga mga public schools lakip na mga billeting area sa syudad matapos mabatsagan ang sang kagabi sa Bacolod ang intensity 2 nga pagtay og tuga sa magnitude 4.8 nga linog sa Iloilo. Ginsiling ni Attorney Mark Steven Mayo ang City Administrator. Nagiliyon niya nagpatigayon kagabi ang City Engineer's Office ng City Disaster Risk Reduction Management Office sang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis sa siguraduhon nga safe ang mga billeting areas nga tiniran sa mga atleta nga nakigbahin sa Negros Island Region Athletics Association meet. Wala sang major damage nga nakit-an sa 12 ka mga billeting areas nga napahamtang sa syudad. Ginklaro naman ni RJ Paglumutan, ang spokesperson sa DepEd Division of Bacolod, nga wala sa may na-cancel nga mga hampang sa kagabi. Tanan nga mga nakaschedule nga hampang kahapon nga adlaw natapos antes pa man sang linog. May mga public ag private schools naman sa syudad nga voluntaryo nga nagsuspend sang klase kag trabaho agud magatag sang tion nga ma-inspect ang ilang mga buildings. Wala sang face-to-face classes subong nga adlaw sa University of Negros Occidental Recoletos, La Consolacion College Bacolod kag Bacolod City College. Right away, kagabi isang natabo ang linog ara kami nila Mayor Greg sa Mayor's Office, no. It was around siguro mga alas 7, alas 8 sang gabi. In Sigida gintawgan nato ng City Engineer's Office ang DRRMO, ang aton nga disaster and response nga office, and nagpatigayon sila in Sigida sang Ardana or risk damage assessment. Ginlibot nila ang billeting areas naton, ging check man ni Mayor Greg sa DepEd ang mga classrooms naton, and so far wala man any major damage nga kinanglan gid naton kalayuhon, no. That is why nagapadayon subong ang klase naton, padayon man ang niraam naton, no, mga sporting events.